Maayong hapon, Negros. Sining Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang ako ni gadulong sa inyo via Facebook, YouTube, kay Channel 11, kag si Kadro Batian kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Iba ka mga balay ni Congressman R.D. Teves sa Negros Oriental, ginraid mga pusil na kuha. Hog racers nagpangayo sa mulig sa kay Governor Lacson kay hindi makalabay sa Cebu ang ilang mga baboy. Motorcycle rider patay matapos makabunggo sa nagaparking na truck. 15 anyos nakop sa babast operation, suspect nag-aligar nga ginamasakit ang iyang utod gani nahimo ang krimen. Kag sa good vibes, Tagaytay ang vibes sa isa ka resort sa Talisay City sa tripping ni Robing kag online seller nga ara sa ibang nga pungsod paray nga nagaulikid sa mga kasimanwa sa Baganihan. Inatanan sa Digicast News 10. Sa number 10, Senator Amy Marcos nagapati nga isa ka maayo nga ideya ang pagtukod sa Negros Island Region. Ang amuhag na ang yara na karon sa second hearing sa Senado. Kung may solid north, nagapati si Senator Amy Marcos nga dapat maging mapag-on man ang paghugpong sa mga Negrense, pinagi sa ginadihon nga pagtukod sa Negros Island Region. Ang House Bill 7355 nga unanimously approved sa Kongreso ang iga-deliberate na sa Senate Committee on Local Government. Siling sang senadora, iya pa ini pagatunan. Nagapati siya nga mangin maayo ini nga ideya para sa dugang nga infrastructure projects kag ilabi na para sa sugar industry. Sunod naman sa kay Senator J.V. Ejercito nga pamuno sang Senate Committee on Local Government, natala na ang ikaduha nga Senate hearing angon sa NIR. Nagluyag nila nga mahibaluan ang tindog sa mga gobernador sa isla sang Negros. But it sounds like a good idea, quite frankly, because in this day and age, you really have to group together to be able to negotiate better for goods and services from the government. That's certainly what we found, and that's why there's always been the myth of the solid north, that the Ilocanos stick together, and perhaps it's a good opportunity with this bill for the Negrenses to stick together. Sa number 9, ginendorse na sa Sanggunian Panalawigan sa Negros Occidental ang 150 megawatt solar farm nga ipahamtang sa mga barangay sa Bacolod City kag Bago City. Inisunod sa kay Board Member Manuel Federico nga pamuno sa Committee on Environment ang solar farm project sa Negros PH Solar Incorporated ang yara sa boundary sang Barangay Tabunan sa Bago City kag Barangay Felisa sa Bacolod City. Suno sa kay ko, ginaulat pa man sang amo nga proyekto ang endorsement sang Barangay Felisa, may suporta na ini sa Sanggunian Panlungsod sang Bacolod City. Damlag pa sa sulat sa Negros PH Solar Incorporated sa SP, nakasaad nga sila ang mayara sa gina-develop nga 150 megawatts solar power project sa Bacolod City sa Barangay Felisa kag sa Bago City sa Barangay Tabunan. Miyara sila sang service contract sang 2015 kag tigayon na nga na-convert sa solar energy operating contract sa nagligad nga December 2021. Ang project nga nagalis sang 113.7 hectares ang yara sa Barangay Felisa kag Tabunan kag tigayon nga nakakuha sang environmental compliance certificate gikan sa Department of Energy and Natural Resources. Tigayon naman sila nakakuha sang certificate of non-coverage of National Commission on Indigenous People. Sa number 8, Gobernador nagahaylo sa National Bureau of Investigation nga padayon ang ilang pag-usisa kag pag-file sang kaso sa mga involbado sa iligal nga panahor. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson kung may nagakaigo man lamang nga ebidensya ang NBI batok sa duha ka mga punong barangay sa syudad sang Kabangkalan nga ilagi pasakaan sang kaso angot sa ginaligar ila kahilabtanan sa illegal nga small town lottery nagakaigo lamang ini. Nga mag-operate pa sang illegal nga STL suno sa kay Lacson kung mayara man lamang sang legal nga STL. Kung ginasiling man nga may iban pagid nga mga punong barangay nga may kahilabtanan sa illegal nga panahon suno sa kay Lacson, ginahaylo sang gobernador ang NBI nga mag-usisa sini. Nakaistorya na si Lacson sa pamuno sang Philippine Charity Sweepstakes Office angot sa hingyo sini nga sa mga lokal nga opisyales nga suportahan ang legal nga STL. Sa among nga istorya, ginkumpirma man sang PCSO nga ang duha ka mga punong barangay sa Kabangkalan ang ginausisa angot sa ila kahilabtanan sa illegal numbers game. I encourage NBI to continue investigating and
filing cases against the suspects, no? Especially if they very strong cases. Did you talk to the PCSO manager on the letter that he sent? Yes, I did. Well, of course, whatever he told me, I had to keep it to myself. No, but you can see naman, no, that the NBI is moving forward. But would you say that we divulge to you some officials who may be What he told me was confirmed lang about those barangay captains, no? Pero the person behind that, hindi niya mabigay yung pangalan. So, I did not receive any name. Sa number 7, isa ka 15 anyos ka solterito na dakpan nga nagaluso sa illegal nga droga sa isa ka buy-bust operation. Sunod sa suspect, nahimo niya ini para sa nagamasakit niya nga utod. Arestado ang 15 anyos ka lalaki matapos inigindakop sa buy-bust operation sa kahapon sa Puro Kagaykay sa Barangay 2 sa Bacolod City. Masobra sa 20,000 pesos kabalon sa ginapatian Shabu ang nakuha sa iya. Sunod sa PNP, ilan na monitor ang minor de edad bangod man sang mga sadto na dakpan sa buy-bust. Ginpahayag sa minor de edad sa PNP kabago pa lamang ini nagabaligya sang droga kag iya lang ini ginhimo agud mabuligan ang utod nga nagabusong kag nagamasakit. Wala man sang obrang iya ginikanan, pahayag sang suspect. I-turn over sa Social Development Center sa Bacolod ang minor de edad. Sa number 6, driver naman sa Barangay Maaw sa Bago City kag gilaligar imbulbado sa gun running. Ang dakop man sa buy-bust operation. Ginakop sa buy-bust operations ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod ang isa ka driver sang service vehicle sang Barangay Maaw sa Bago City matapos ini nga mabaklan kag makuwaan sang mga armas. Ang suspect amo si Dennis Miape. Siya ang ginakop sa purok pag-unlad sa Maaw. 3 ka kalibre 38 nga revolver ang nakuha sa iya. Isa ka caliber 357 revolver, lakip na mga bala. Sunod sa PNP, si Miape ang bulbado man sa gun running. Detain siya sa karon sa Bago PNP. Sa number 5, isa naman ka motorcycle rider patay matapos mabunggo sa naga-parking nga truck. Patay ang 33 anyos nga si Errol Francisco matapos makabunggo sa naga-parking nga truck kagabi sa gate sa Bredco Port sa Bacolod City. Sa investigasyon sa PNP, marasing ang pagpadalagan sa biktima sa motor kag posible nakalabay ini sa guba nga bangin sang dalan. Dito kag nagbalang-balang ang motor ni Francisco kag nagrekta ini sa naga-parking nga truck. Naglabog sa dalan si Francisco. Gidala pa ini sa ospital apang wala na matabangan pa. Sa number 4, Task Force Pabahay nag-usisa sa karon sa aligasyon ng may mga nagapanukot sang kwarta kabaylo sa application form para sa pabahay program. May report si Nico Delfin. Hindi pa mapatod sang katapos ang task force pabahay kon konektado sa syudad ang wala pa giningadlan nga persona nga nagapanukot sang bayad para sa housing form applications sa purok araw sa Barangay Vista Alegre. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, ilagi na verify ang nabaton nga mga reklamo may angot diri. Ang Bacolod City Information Office ang nagpagawa naman sang abiso may angot sa pagpaniplang o kon scam. Ini ilabi na nga nagasugod na ang mobilization sang WRS Holding Incorporated para sa pagtukod sang nauna nga 10,000 housing units para sa pabahay program sang syudad. Although several reports na din, that's why ginapinpoint na kung sino na. May connection sa city or JO for that matter. Gina-verify sir. We're not sure. It might be possible, pero just to be sure, we na-verify natin. Suno pa kay Maghari, nagalabot sa masobra 3,000 ang ginasukot sa mga applicants. Pero ginklaro sang city administrator nga libre ang application. Ilabi na para sa mga informal settler families nga mga beneficiaries. Nagapanugyan man ang syudad sa publiko nga sarang sila makapalabot sang reklamo tuoy sa kasubo nga scam sa isugid mo kay mayor. Agod nga ini ang matapna. Libre ang haton nga sa subong wala na may gasupot. So hindi gid ka mo magbayad, i-report din tayo sa amon, may ara man tanda sang isumbong kay mayor nga page, kabay pa nga hindi nyo anay pag-i-entertainahon sila. Ang Department of Human Settlement and Urban Development ang nagpagawa naman sang abiso may angot sa kasubong nga modus operandi sa ginapatigayan nga pambansang pabahay program. Nico Delfin para sa DGCast Negros.
Sa number 3, 38,000 metric tons sa imported nga kalamay nga nag-abot ang iga-classify bilang reserve supply. Isa ka opisyal sa SRA nagpasalig nga hindi magbaha ang imported nga kalamay sa merkado. Sa 440,000 metric tons ang imported sugar nga kabahin sa sugar order number 6, may 38,000 metric tons pa lang ang nakaabot. Sunod sa kay Paul Ascona, Farmers Representatives ng Sugar Regulatory Administration, iga-classify bilang reserve sugar ang 38,000 metric tons nga supply sang kalamay kagamiton lamang ini kung kinahanglan para mapanubo ang presyo sang kalamay sa local market. Ginpasiguro man ni Ascona nga tingwaan nila nga hindi pagbabahaon ang imported sugar sa merkado. Antes pa managwa ang sugar order number 6 sa nagligad nga Pebrero, may nag-inabot na nga supply sa ginakabig smuggled sugar nga ginka-alarma sa katapos ng sugar industry. Sunod sa kay Ascona, may mga nakumpiskar na nga supply sa smuggled sugar nga natigayon nga napasakaan sang kaso ang mga imbolbado. The SRA board reclassifies it into B or domestic. So everything that has arrived, the 38,000, is still classified as C reserve. Because we're still milling, we still have ample supply. I'm trying my best to keep it at that. We are trying to, together with Ma'am Christine in the DA, we're trying to get at least 3,000 or 60 pesos per kilo for the farmers, and then hopefully 85 pesos for the refined retail in Manila. Sa number 2, hog raiser sa Negros Occidental ang naghinyo na karon sa bulig sa probinsya, inamayangot sa ginapatuman sa karon nga ban sa Cebu sa mga pork ug pork meat products gikan sa Negros. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagtawag personal sa iyang isa ka commercial hog raiser angot sa ilang nga sitwasyon kung sa diin hindi sila makadeliver sa Leyte bangod nga hindi sila makalusot sa Cebu tugas ang ban nga ginapatuman. Sunod sa kay Lacson, nagsulat na ang probinsya kay Governor Gwen Garcia kay naghingyo nga tugutan ang probinsya bangod nagapabilin pa man ini nga green zone kung African swine fever free. Ginpatuman ni Garcia ang ban sa baboy kag pork meat products sa Negros Island matapos motokiban nila nga may nagpositive sa ASF sa mga baboy sa Karkar, Cebu kag pila diri sunod sa ila nga EO ang nakaimpon sa mga baboy gikan sa Negros. Ginulat pa sunod sa kay Lacson ang sabat ni Garcia. Samtang nagpagwa man sang EO ang Negros Occidental nga nagalakip naman sang pork meat products gikan sa Cebu, Bantayan kag Camotes Island sa pork ban matapos nagpositibo sa ASF. Hindi pa karon mapatod ang kadakuon sa epekto sa mga hog raisers sa Negros Occidental tugas ang ban nga gipatuman sang Cebu sunod sa kay Lacson. I understand it's big. I don't have the numbers, but it's big, no? Because they can always sell sa Manila, but kanubo ko sa presyo, no? So, yun na naman, businessmen will always look for better income. So, I don't have the exact figure, but maybe in a week's time, we'll probably see what the picture looks like. No? Because by then, 1 week ng banning, so we'll see kung ano gid ang epekto. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga balay ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves ginpang raid sa CIDG. Ginraid sa Criminal Investigation and Detection Group ang mga balay nga ginapanag-iyahan ni Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa probinsya para pangitaon ang mga loose firearms o kung hindi lisensyado nga mga armas. Ginkumpirma naman ni Interior Secretary Benher Abalos nga ang search warrants ang nagalakip sa 5 ka mga balay apisan nga hindi tanan ginapanag-iyahan ni Teves. May nakuha nga hand grenade, isa ka 45 caliber nga pistola, mga magazine, 2 ka caliber 40 pistols, kag mga magazine kag mga bala. Ginkumpirma man ni Attorney Ferdinand Tupasu nga lead counsel ni Teves ang raid, apang palayag sini nga wala pa niya makita ang search warrant. Sunod sa kay Tupasu, hindi klaro kung sino o kung ano ang ginapangita sa mga otoridad. Dugang pa niya, ang mga nagapuyo sa mga balay ang ginpagwa sa puluyan kag wala gitugutan nga makasulod, lakip na ang mga abogado sini. Sunod pa kay Tupasu, hindi na sorpresa ang raid bangod nakabato na sila sa intel report, binula na ang nakaligad nga iga-raid sa kapulisan ang balay ni Teves.
Sa iya nga video nga ginpost sa Facebook, nga ginpahayag sang kongresista nga kung makabalik na siya sa probinsya, giliyon niyang iga-surrender sa mga otoridad ang tanan niya nga mga armas lutang. Sa kahapon, gintuad na sa duha ka mga gunmen nga si Taveras ang mastermind sa pagtumba sa gobernador pero damlag pa. Ginpanginwala ini sang kongresista kag iya nga ginsiling nga ang pagpatay sa gobernador ang iya ginakakulbaan kay ipasibangod sa iya. Wala na siya gitugutan pa ni House Speaker Martin Romualdez nga mag-extend sa iyang tener sa Estados Unidos kag ginhambalan nga magpauli na sa Pilipinas. Kagyari naman ang papabalo namon sa inyong pang pag-good vibes sini nga weekend. Pagsunod mo pa lang, malatagay ng vibe sa lugar. Nagaida sa mga pine tree samtang nagatika ang butlak sa adlaw. May swimming pool sa mismo tiilan sa Mount Makiling. May for the day cottages, may pang overnight man. Pwede ka diri magkape, pwede man magkaon sa restaurant. Initanan, pwede mo mahimo diri sa 45 minutes lang a drive gikan sa Bacolod City. Kadto ang tanibwa sa tripping ni Roming. Kag sa Sunday naman, isa ka online seller nga karon yara na sa abroad ang wala nag-untat sa pag-ulikid sa iya nga mga kasimanwa. Nakaagi man siya biktima sang scam pero wala ini nakapugong para magpadayon ang iya nga pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kilalahon naton ang anay youth leader nga upod sa isa ka foundation. Sa luwas, nagapatigayon sila sa mga outreach program sa mga kabaranggayan sa Bacolod. Inasa, baganihan sa Sunday. Kag, amo yan mga balita sa Negros subong adlaw kay sa panahon sa karon dapat nakahibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo kag happy weekend.